Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga soldado sang 3rd Infantry Division isa sa mahimo mauna nga mabakunahan batok sa COVID-19. Pulis nga ginpatay sa banwa sang Calatrava na involvado sadto sa illegal nga droga. South African variant sang COVID-19 nakasulod na sa Pilipinas. Kaso nga rebellion batok kay Senator Trillanes ginbasura sa Court of Appeals. Maayong aga Bacolod, mga agabilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Marso 3, 2021. Ang inyong news team, Aksyon DorelCabatuNo. kag Aksyon BoyDuran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Sa aton nga mga kaaksyon diri sa aton nga aksyon Balitang Bayan numero 1 karon nga adlaw Martes, Miyerkules na kita, no? Marso 3 ikatatlo ng adlaw sa bulan sang Marso, no? Kaya good morning dira kay Rodelyn Alvarez Bayabado, sa kay Alex Montesa Maayong Agaman, Felinora Oliveros watching live sa Barangay Robles, La Castellana. Sakay Lani de la Concepcion, kag sa pamilya niya sa Mamba, ako sa Mamba family. Jamel Florendo, good morning man. Ana Marie Maluloyon, happy birthday lang. Sa iya, ako sa iya gali ko, no? Siya man gali ang may birthday. Ana Marie Maluloyon. Watching live from Himamaylan. Happy birthday, Ana Marie. Birthday niya gali sa buong adlaw, no? Michael June Season, monitoring from Chateau Ilis, Paranaque. Sa kay Alex Fuentes, Marilo Kahilig from Barangay 1A, Manapla. Sa kay Remia Garcia, good morning man. June Marie Rodok, watching live sa La Castellana. Good morning mga sa mga Energy Fans Club. Sa kay Marilo Travilla Catinoy, Maayong Agaman. Dira sa kay Teresa Linaha Kayaw sa Bago City, good morning. Kay Jean Buarom, Maayong Agaman. Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Sa kay Riza Lee, good morning man sa imo mare, dira sa Malaysia, no? Ay pakapuli gyapon ng kumare ko ni from Malaysia, no? Kay amigo naton Juan Bolgalio, dira sa Las Vegas, Nevada, good morning man. Kag of course kay Ma'am Vanessa Mayo, dira sa Minnesota, USA. Kay Estelier Aprilin, greet niya lang ang pamilya Estelier. Kag siya bata nga si Nathaniel
Happy birthday kay Nathaniel. 7 months old pa lang si Nathaniel, no? Sa kay Mary Joy Camero. Good morning, man. Yara ka da, ya? Musta Si Marilo Travilla Katina, nabasa mo na? Napos na? Okay, gid ang birthday, Action Boy. My God. Birthday, Very gid. the birthday, gid. Oo. May 18 candles sila. Wala na 18 roses, gali. 18 Wala roses. man. Wala man. Normal nga birthday lang. Importante, healthy. Ay, Yes, always. baga sa healthy. Kalay. Belated happy birthday kay Fritzy, no? Si Giselle. Amo tong dala mo kay na to? Oo. Pati pa niya po na to, ha? Kalay. Kay, di kita tawag kay Rica Villaruel Magsico. Kumusta ka na sa pamilya niya kuno sa may Pulupandan, especially sa barangay Tapong. Tapong? Di na, Pulupandan? Oo, Tapong, may barangay na. No? Diday Magsiko sa bata niya, kasi asawa niya sa Maaw. Asawa niya sa Maaw. Oo, sige. Tingin, kilala ko doon si Rica, maningalan niya. Archie Ama Arnaiz. Base kung Tagalog lang asawa. Sa asawa ko dyan sa Maaw. Amo na tani. Base kung Tagalog nga. Basi bana dapat mo na. Okay, amo gina kaning hinalibugan sa ulo. May asawa si Rica. Asawa ko da si Tagalog. Bro. Lisa Edmund Lisa. Watching from Cane Town, Barangay 19A. Sige, ikaw naman. Si Action Boy, si Alagad Kevin Henry. Good morning ko, no? Hinubanons. Good morning, Mayor Estrao. Wala na ngalan kasi si Mayor Estrao. Kagada, Frilikias, and Jason T. Tupas, good morning. Igrita karon on air. Gali ang ang taga-Alagad Radio, Action Boy. Kaya di ba nag-ano na sila sa aton? Nag-tie up na sila sa aton. Dan Elbuena, good morning. Ma'am Marilo Kahilig, thank you so much. Okay, standby na. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:09. Detalye na sa aton mga balita lokal. Mahimo gid nga una nga mabakunahan sang COVID-19 vaccine ang mga soldado sa idalom sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Sunod kay 3rd ID spokesperson Army Major Senon Pancito III, gintumod sa National Headquarters sa Philippine Army nga mahimo matagan sang una nga COVID-19 vaccines nga himo sa Sinovac gikan sa pungsod China. Ang mga soldado sa idalom sang 3rd ID. Patag ni Pancito, wala pa sa schedule kung saan idulong ang bakuna. Dugang pa, paiguon sang 3rd ID ang bakuna nga ipartiniser para sa ila. Sa pag-abot sa bakuna, unang patagyunan sang vaccination, ang headquarters sang 3rd ID sa Hamindan, probinsya sang Capiz, sa dinedestino man ang mga medical workers, sunod ang mga infantry brigades kag battalions. Sunod kay Pancito, obligado ang makatapos ng militar nga magpabakuna base man sa mando sa National Office o National Headquarters sa Philippine Army. Nagaulat na ang Negros Occidental Police Provincial Office ang bakuna nga Sinovac nga mag-abot sa probinsya. Sunod kinokpo, Deputy Spokesperson, Police Lieutenant Abigail Donasco, may impormasyon na sila nga nabaton nga may natigana na para sa kapulisan sa probinsya. Dugang pa ni Donasco, prioridad sa nokpo ang kapulisan nga nagserbe nga frontliners. Naprepara naman ang mga lugar nga patigayunan sang pagpabakuna. Sa nabaluan, nagumpisa na sang pagbakuna sang Sinovac ang National Headquarters sang PNP. Samtang handa naman ang security plan sa Bacolod City Police Office sa patagyunon nga vaccination program sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay BCPO spokesperson Maria Liberty Indiape, mayara na sila sa nagkalain-lain nga team umpisa sa pag-abot sa bakuna sa airport, ang pagbiyahe sa mga bakuna kag kundi ini ipahamtang. Duha pa ni Indiape, mayara man sa security plan sa mga vaccination centers. Samtang wala pa sa karon sang memorandum nga ipapanahog ang National Headquarters o kon ang Regional Headquarters angot sa pagpabakuna sa mga kapulisan apang sa nabaluan, lakip sila sa prioridad nga bakunahan.
Sa iban nga balita lokal, ginkumpirma ni Police Major Robert Indiape ang hepe sang Calatrava PNP nga na-involved sa illegal nga droga ang ngalan ni Police Staff Sergeant John Daniel Gutera. Sulok kay Indiape, si Gutera ang gin-reassign sa Moises Padilla PNP sang nagwa ang ngalan sini sa mga naaresto nga mga sospetsado nga nag-usar kag nagduso sang illegal nga droga. Dugang sang hepe, wala na pamatud-an ang among aligasyon bangod wala man sa mabakod ebidensya kag konkreto nga basihan. Ginausisa man kung halin o kung pakadto sa bulangan ang biktima sa diin may pahanugot ng pribado nga bulangan sa mga banwa nga magpabulang. Apang nakatutok gyapon subong nga investigasyon sang otoridad sa trabaho sini bilang pulis kag sa illegal nga droga. Madumduman patay si Gutera sa tung Sabado sang gabi, Pebrero 27, 2021, sang ginlothang sa barangay Patunan, Banwa sang Calatrava sa mga sospek nga sakay sa pick-up nga ito, mga tubtob karon wala pa makilala. Samtang ginmando naman ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Romeo Palgeng doblehon ang pagtinguha para matagan hustisya ang kamatayon sa isa ka pulis sa Banwa sang Calatrava. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginbahag ni Lieutenant Abigail Donasco, ang deputy spokesperson sang NOCPO, nga nagmando si Palgeng hatagan sang hustisya ang kamatayon ni Police Staff Sergeant John Daniel Gutera. Sa din gilutang sa wala pa makilala nga persona sa itong mga alas 9:30 antak na sang gabi, Pebrero 27, sa Hacienda Caridad, Barangay Patunan, Banwa sang Calatrava. Suno pa kay Donasco, nagapanawagan si Palge sa pumluyo o kung sino man nga nakasasi sang krimen nga magpadulong o kung makigangot sa ila gud mahatagan hustisya ang kamatayon sang pulis. Naebaluan si Gutera, ang isa pa kaaktibo nga pulis kag 11 na katuig sa serbisyo. Sa karon, hindi wala pa sang klaro kung ano ang motibo sa pagpatay kay Gutera. Arestado ang 3 persona sa buy-bust operation sang Police Station 7 sa Purok Paglaom, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod kagabi. Ang nadakpan nga subject sa buy-bust operation ang ginkilala kay alias Robert de la Cruz, 40 anyos kag residente sang Purok Paglaom, Barangay Mansilingan sang amuman nga syudad. Sunod kay Police Station 7 Officer in Charge Police Lieutenant Michael Tuburan, nagagamit sa nagkalain-laing nga ngalan si de la Cruz agud hindi madali nga madakpan sang pulis apang karon ginausisa na ang matuod sini nga identity. Nakupman ang duha ka iban pa ginkilala kay Jason Gawan, 19 anyos kag Tina Noela Damancas, 52 anyos, lunsay residente sang Purok Paglaom, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Na-recover sa buy-bust operation ang 6 gramo sang illegal nga droga nga nagabili sang 40,000 pesos, drug paraphernalia kag 500 pesos nga kwarta. Na preso naman sa custodial facility sang Police Station 7 ang 3 ka mga persona. Samtang ginahulat na lang sa Philippine Drug Enforcement Agency ang Memorandum of Agreement sa tunga sang ila ahensya, Bacolod City Police Office kag mga courier services para makadiyon sa pulisa sa pagpadala sa mga parcel bilang bulig ini sa kampanya kontra illegal nga droga sa mga otoridad. Sunod kay PDEA Negros Head Nicolas Gomez, kung mayara na sang MOA, magapatigan sila sang training sa mga empleyado sang courier services. Dugang pa, paghanason sila sa profiling, agud mamutikan kag kung makaduluda ang persona nga nagapadala sang parcel. Ikaduha, hanason sila nga masagkilala sa illegal nga droga. Kay katatlo ang mode of concealment o kung pagtago sa illegal nga droga sa mga gamit kag hindi gilayon makitaan. Ginaduso man sang PDEA nga padayon ang drug testing sa mga kompanya sa ilang mga empleyado agud masiguro nga wala sang tinaw ang illegal nga grupo sa ilang mga opisina nga nagaserbi bilang spotter agud mapos ang pagpasulod sang illegal nga droga. Nadakpan ang ginaligarang miyembro sang Special Partisan Unit o Consparo sang New People's Army o NPA sa Sitio Ubay, Barangay Karaduan, Syudad sang Himamaylan sa Lunes sang hapon. Ang nadakpan ang ginkilala kay Warren Lozano, 26 anyos, soltero kag nagapuyo sa Sitio Cantupa sa amuman nga barangay. Suno kay Police Major Romeo Vargas, ang hepe sa Himamaylan PNP, una nga nagpabalo sa ila talatapan ang 94th Infantry Battalion sa Philippine Army sa pagpanguna ni First Lieutenant Jovery Tano sa presensya ni Lozano sa among nga lugar. Dugang pa ni Vargas, gilayon sila nga nagpatigan sa operasyon kag nakumpiskar kay Lozano isa ka kalibre 45 nga pistola, isa ka magazine kag anong kabala nga wala makalupok o kon makalupok. Lakip man ang duha ka M203 grenade launcher kag wala inisang manapresentar nga dokumento. Si Lozano ang ginalegar miyembro sang SDG-3, RSF, KRN, and CBS nga naga-operate sa Negros,
Cebu, Bohol kag Siquijor. Palayag ni Vargas ginpainwala ni Lozano nga miyembro ini sang NPA kag nag-alegar nga planted lang sang otoridad ang armas kag eksplosibo. Ang suspect ang pasakaan sang reklamo nga paglapas sa Republic Act 9561 o kung paghupot sang illegal nga eksplosibo kag Republic Act 10591 o kung paghupot naman sang illegal nga armas lotang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, just sa 6 minutos na nagaligad sa attack na ang alas 6. Mga soldado kung South African variant sa COVID-19 nakasulod na sa Pilipinas. Samtang kaso nga rebellion bato kay Anay Senator Antonio Trillanes ginbasura sa Court of Appeals. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Ay Binong 70, may aga sa imo. Sa kay Maria Luisa Luing Melos, good morning. Christine Menias Villalobos, good morning kuno sa Energy Fans Club. Kelly Jelly, happy Wednesday mandira sa imo. Kay sa family kuno Rifuela, Dialagdon, Nagor, Apil, kag Toreno sa barangay Pandanon, DSB. Kag kay Beboy Villasor, of course, sa CMA Sectoral, CMO Sectoral, always watching sa USA. Anali, Kanapit Ebka Suico, kay Noel Amar, dira sa Canada. Emmy Esmeralda Dolido, okay, sa kay Donna Navarte Macario. Kay Marie Antoinette Peliado, good morning kuno kay Arlie Peliado, kay Melcho Kaplahasan Sawi sa La Carlota. Robert Roma, Angel Grace Panhilason sa Onahama, Japan. Homa Lumena, good morning man kay Ma'am Vanessa Mayo. Hello man kuno kay Noel Amar sa Canada. Gatamyawa na inis lang duwa eh. JR Amador Dominador Alik. Dira sa may barangay gamamati kami lahat dito sa barangay Nanunga, Hinigaran. Sa pamilya Alik, good morning. Now, Bia Jonathan, na may aga. Sige, Action Doors. Yes, good morning man kay Joseph Pacifico. Good morning Action Boy and Action Door, watching live from Pusoy, Kapihan, San Enrique. Rosalinda Buenafe, Jonald Garcia, kag Milky Aldiguer. Good morning. Robert Roma,
Good morning man, greet niya lang ko no Ledesma family. Kaya Ben Anthony de Jesus, good morning man. Thank you, watching live from Mandaluyong City. Ay, magandang umaga dyan sa Mandaluyong. Kay Tagalog na Action Boy, di ba? Okay. Alvicino Cebu ko Tenorio. din magbuntag diha. Kung Cebu, mayong buntag, Cebu. Kung sa Manila, kaya sa Mandaluyong, magandang umaga po. Perfect. Kaya, kung sa ano ganit sa France? Sa France yan, bonjour. Bonjour. Kung sa Japan? Ohayo gozaimasu. Kung sa Thailand? Hindi na ako na yan. Sawadika. Kung sa South Korea? Anong sayo? Anong sayo? Annyeonghaseyo. Wala dapat. Okay. Alvicino, dra sa may Sara, Iloilo. Good morning. Tenorio. Yes, si Alvicino Tenorio. Kay Jenica, good morning man sa imo dra sa may Sipalay. Ay kanami gid sa mga baybay sa Sipalay. Sana ba ka Sipalay man? Kauya sa nakagali April no? Sino baan? Ay hinubaan kay gali. Hinubaan. Sorry. Hinubaan to gali. Others man. Naglapaw others Di ba una hinubaan? Kabos kay una gali hinubaan. Okay. Una si Palay. Una si Palay at si Sipaan. Di ka haling kuya sa no? Haling ko tayo sa Dumaguete. Charot. Namo na. Correct. Sige. Kay Martin Aliling, good morning sa Imos Cavite. Perfect. Magandang umaga po. Kamusta po kayo dyan sa Imos Cavite? Sa Imos Cavite. Musta da si Kuan? Taga Cavite na si Bong Revilla, no? Ambot lang Taga Cavite na sa... si Bong Revilla. Kalabot pati kay Bong Revilla, yan, no? Taga Cavite na sila. Ay, sige. Sila kita sa Cavite. Kita mo vice governor sa sanguna. Doon naglagan sa gobernador, doon napirdi sa bala mo. So, naglagan sa senador. Nadaog pa saya. Oo, Damo sa kakapirdi sa ilang lugar, gagadaog yan nasyonal. Sige lang. Kay sa inyong lugar, dan Action Boy kilala. Kaya mo na. Kadamo ako na sa nabala mo ka language sila kay Jelly. Muna ma'am, tamaan mo kalantaw. Wala mga movie, mama. Ay, kalain. Kung German naman niya, Guten Tag. Pero parang lang tuno, tanan, no? Ano to? Diba? Parang lang tanan tuno, Dursaw. Praktisan tanan yung tono sila. Kaya ka, Guten Tag. Guten Tag. Hello. Labas yung hindi mo. Ang tag yun nila na gani. Dunkin Donut. Ilang ako, ilang thank you bala. Ambot nalipat ako. Basta ginatunan ko, kaya just in case bala makalagaw ko sa ibang lugar. At least ang mga local to nila, mag-greet ko man bala sa ilang Action Boy, language and dialect man dira, di ba? Correct. Si Edsel Dalmar, good morning man. Yes, good morning. At kay Andela. Okay. Si Chokaman, si Action Boy, si Edsel Delmar. Sabi sa si Chokaman, si Araw si Chokaman, si Mabolo, Cebu. Oy, may buntag Cebu! Kamusta mo diya mga taga Cebu? I hope okay ra mo. Taga Mabulo siya. Mabolo, Cebu City. Shout out ko no, Singles for Christ Central 1. Mabolo, your solid avid listener forever. May forever sa aton listener, Action Boy. Okay. Kung wala forever sa love life, may forever sa aton listener. Thank you so much. Kaya silang ni Al Tenorio, ang mga Revilla, taga Bacoor, Cavite. Okay. Sabi ko na sa imo, taga Cavite na sila eh. Gani man. Ann Bella, good morning, Ma'am Ann. Yes, happy Wednesday. Sige. Standby na sa aton mga balita national. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalye na sa aton mga balita nasyonal.
Nakalambot na sa Pilipinas ang mas makalalaton nga COVID-19 variant nga una na-detect dito sa South Africa. Sunod sa Department of Health, ang Philippine Genome Center ang nakadetect sang anom ka mga kaso sang B1351 o ng variant nga una naghalin sa South Africa sang Disyembre sa naligad nga tuig. Ini ang natukiban sa PGC sa ginpatigayon nga genome sequencing sa mga samples halin sa 350 ka mga persona nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa DOH, tatlo ka mga sa mga ini ang nakabig nga mga lokal nga kaso, samtang ang duha ang mga returning overseas Filipinos. Na-detect ang bagong variant matapos umpisahan sang Pilipinas ang vaccination campaign kontra COVID-19 paagi sa Sinovac vaccines nga gindonar sang gobyerno sang China. Ginatunan sa Department of Health kung DOH ang kangtanan sang mas makalalaton nga South African coronavirus variant sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Pasay. Suro kay Health Secretary o Undersecretary Maria Rosario Verriere, ila pagatunan ang tanan nga posibilidad bangod may mga variants ang na-detect kag may mga lugar naman nga nagadamo ang kaso. Dugang pa ni Verriere, ini nga mga variants ang pwede nga makapadasig sang paglaton apang may iban man nga basehan sa pagdamo sang kaso pareho sang hindi pagtuman sa health protocols kag interzonal mobility. Subong nga login report o kun kahapon nga login report ng DOH nga may anom ka mga kaso sang COVID-19 sa diin tatlo sa mga ini ang mga residente sang Pasay nga nagpositibo sa South African variant. Nagligad nga sa mga naging pahayag sa DOH nga madamo sa mga samples ang ila kolektahon sa Pasay para sa genome sequencing matapos maka-record sa pagsaka sa COVID-19 infections. Ginkumpirma sa Food and Drug Administration nga nag-apply na para sa emergency use authorization sa ila COVID-19 vaccines ang Sinopharm. Sunod kay FDA Director General Eric Domingo, online application ang ginhimo sang Sinopharm kay sa karon ginausisa sang ahensya ang ginpasa nga mga dokumento. Natalana pa nga magpagawa sang sabat si Domingo kun bala kalakip sa ginpasa ang interim results sa phase 3 clinical trials sa bakuna nga tuyo may baluan ang safety kag efficacy sa bakuna para sa emergency use. Sa karon ang EUA palamang sang Pfizer, AstraZeneca kag Sinovac ang naaprubahan sa Pilipinas. Ginumpisahan na sang Armed Forces of the Philippines kon AFP kag sang mga sanga sini ang separado nga ceremonial vaccination sa diin 120 ka medical healthcare workers ang ginbakunahan batok sa COVID-19. Suro kay AFP spokesman Major General Edgar Arevalo, 30 ka mga personnel ang ginapaabot ng bakunahan sa COVID-19 sa Sinovac sa kada health facility. Sa separado nga pahayag na nawagan naman si AFP Chief Lieutenant General Cirilito Sobihana sa militar nga suportahan kag magsalig sa vaccination program sa gobyerno nasyonal. Ginbasura naman sa Court of Appeals ang kaso ng rebellion bato kay Anay Senador Antonio Trillanes IV nga sadto gin-revive sa Makati Court kasunod sa pag-revoke ni Presidente Rodrigo Duterte sang amnestia sa 2018. Sa 59 kapahina nga desisyon nga napitsahan Marso 1, tuig 2021, ginligwat sang 6th Division sang Court of Appeals ang desisyon ni Makati Regional Trial Court Branch 150 Judge Elmo Alameda nga nag-reinstate sa kaso ng rebellion. Sunod sa Appellate Court, pagi kay Associate Justice Apolinario Bruselas Jr., nakaimo sang ang Makati Court sa grave abuse of discretion. Bangod wala ini naghatag sang malawig nga tiyon agud tun-an kung ini ang may jurisdiksyon o kung wala. Ang Department of Justice sa manumduman amo ang nagpasaka sang omnibus motion agud i-revive ang kaso nga rebellion batok kay Trillanes sa Makati RTC Branch 150 kag kaso nga kudita sa Makati RTC Branch 148. Kag sa katapusan nga balita national, ginaprubahan sa Kamara sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa ang ginaduso nga hagna nga tuyo kakason ang commercial billboards kon mayara sang bagyo. Tuyo man sa lahi ang mga mabutang sa seguridad ang mga nagalabay nga motorista kag pedestrians nga mahimo maigo sang billboard kon palidon sang hangin bangod sang bagyo. Nasaad sa lahi nga kinahanglan kakason ang tanan nga advertising materials sang billboard operation sa sulod sang 12 oras halin sa gin-anunsyo nga ginpaidalom sa Typhoon Signal number 1 ang isa ka lugar. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, D3 Bio ang pinakabag-o, garantisado kag epektibo
Inyong ibabatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong News Team. Aksyon DorelCabat. Kag-Aksyon BoyDuran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo